Nagakayaon kag wala na sang kabuhi sa masapuan sa talamnan ang 37 anyos nga mangunguma nga si Rodjen Pelante alias Negro sang istansya Kalibo Aklan. Ini matapos sa ginlabo patay sang kapareho nga mangunguma nga si Trahedya 33 anyos yung residente man sa nasambit nga barangay. Pahayag sang sospek na himo niya ang krimen dala sang pagka-impito sa masami pagsulong sang biktima sa iya, ilabi na ko nakainom. Gilayon man nga nagsungka kag handa nga tubangon ang nahimo nga pagpatay. Patay ang magtiyo matapos malumos sa suba sa barangay Villa Elio, Patnungon, Antique. Ginkilala mga biktima nga sanday rin ni Paul Anselmo, 8 katuig kag Henson Managit, 22 anyos. Suno sa Iloy sang minor de edad, nagkanto sa suba ang duha ka biktima upod ang amay nga si Rene Paul para magkuha sang balas kag bato. Una nga nagpauli ang amay sang bata kag posible nga nainganyo pa ang magtiyo nga magpaligo sa suba. Sang wala na makapauli, galayon silang ginpangita apang ang ilalang bayo nakita sa kilid sang suba. Isa ka residente ang voluntaryo nga nagsalom kag didto nakita ang lawas sang duha sa idalom sang tubig nga wala na sang kabuhi. Makita sa sining nga video ang pagbunggo sang ambulansiya sa Gina nga nagatabok sa syudad sang Ruas, Capiz. Mahimo wala ini madiparahan sang ambulance driver nga si Maxel Garcia gani diretso nga nagbunggo sa biktima. Gilayon man nga ginbuligan sang driver kag gindala sa emergency room ang babayi. Makaligad ang pila ka semana ini ng sitwasyon sang Gina nga si Carminia Galvez nga nagahingyo sang bulig matapos wala nagtuman sa ginkasugtan ang pihak nga kampo nga pag-aabagahon ang tanan nga gasto sa ospital. Arestado si Rafael Matyong matapos nakuhaan sang kapinapulo ka gramos ang suspected shabu sa bypass operation. Ginkasa sang operatiba sa papanguna sang PDEA ang operasyon sa Barangay Bata, syudad sang Bacolod sang Sabado. Kasuhan sa paglapas sang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 si Matyong.